Pila ka mga motorista nagpahayag nga nakulbaan nga maglabay sa kinatukod nga aganan flyover matapos ang natabo nga aksidente sang Martes. Ining balita ang atong gintutukan. Preska sa gihapon sa pila ka mga motorista ang natabo nga aksidente Martes ang hapon sa bahin sa ginapatukod nga flyover sa barangay Aganan Pavia sa diin duwa ka mga salakyan ang nahulugan sang crane boom kag isang napilasan. Ini matapos nga nagkaproblema sa makina sang crane samtang ginapatindog sini ang cage bar. Una naging pahayag sang Pavia Police nga nagsapol ng Pavia LGU, DPWH kag kontraktor sang proyekto natuhoy sa mga himuon nga tikang agud malikawan ang kaangay nga aksidente. Kaina sang ginbalikan sang GMA Regional TV ang lugar sa diin may pila na ka mga barikada ang ginbutang apang wala sang signages angay sang una na ginpahayag nga dugangan sang kontraktor. Bangod sa natabo may pila ka mga motorista ang nagapang-alang-alang sa karon nga maglabay sa lugar. Kaangay sang delivery truck driver nga si Julito nga ginakulbaan ako no bangod posible nga maliwat ang aksidente. Sa akon hindi siyempre mas piliyon kong seguridad ko nga hindi makadisgrasya Hindi ko magagiguro amo na akon nga opinion sir. Sa akon nga opinion siyempre nakulbaan kay siyempre hindi ta mabala ng disgrasya mo. Kay basigol piada balang may matabo lang balang amo na. Ang tricycle driver naman nga si Jal, adlaw-adlaw ginagyan ang lugar sa iya pagbiyahe. Suno sa iya kung may choice lang hindi na ini maglabay sa lugar. Siyempre kung may brada sa babaw, may crane, siyempre may tragedy agap tubigat adlaw Kasi maliwat naman di, babaan ta. Liwat niya gintinguan sa GMA Regional TV nga malabot ang DPWH apang wala pa sang may makahatag sang opisyal nga pahayag gikan sa ahensya. Upod kay Cirilo Rinduque, John Sala, One Western Visayas.